Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatian kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyan ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga konsumidor nakibot sa ginsaka sa ilang bill sa kuryente. Apat ka mga engineers kag isa ka staff ginpangayuan pa at hagangot sa hindi amo paggamit sa salakyan sa gobyerno. Sobra sa 7 million pesos kabalon sa shabu nga nasulod sa pakete sang gatas natalana para sa Mascara Festival. Lima ka mga ginaligar illegal recruiters nga gidakop sang NBI gintagaan sa napulo ka adlaw para magsabat sa reklamo. Kag sa good vibes, natilawan mo na bala ang creamy chicken empanada sang silay. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may low pressure area o kon LPA karon nga amo ang nagadawla sang ulan sa Visayas. As of 3 a.m. kaina, ang LPA ang yara sa 455 kilometers east-northeast sang Surigao City, Surigao del Norte o kon 390 kilometers east sang Borongan City, Eastern Samar. Ang bilog nga Visayas nga nagalakip sang isla sang Negros ang makaeksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang LPA. Kasarangan tubtub mabaskog ang dapya sang hangin halin sa south pakadto sa southwest samtang mangin kasarangan tubtub mabalod naman ang baybayon. Ginapaandaman ang mga nagapuyo sa kabukiran kag sa higad sa mga suba kag baybay nga mag-ulo aligmat sa posible pagtuhaw sang landslide kag pagbaha. Sa number 9, sa Bacolod City, sa kalibo ka pesos nga fuel subsidy para sa mga tricycle drivers ang ginaduso. May masobras 5,500 ka mga tricycle driver sa syudad nga tubtub karon wala sa may nabaton nga ayuda sumugod sa nagsaka ang presyo sa produkto petrolyo. Gani ginaduso ni Councilor M. Ang pagpatuman sa fuel subsidy program agud man mabuligan ang may kapin sa 110 ka mga lehitimo nga mga Tricycle Operators and Drivers Association o kun mga toda sa syudad. Ginalauman ni ang makabaton sa tig 1,000 ka pesos nga ayuda ang mga katapos ang toda agud man makapamiyan-piyan sa mataas nga presyo sa produkto petrolyo. Samtang sa buwas, ginalauman ang pag-rollback sa presyo sa oil products. May piso kag 85 sentimos tubtub 2 ka pesos nga buhin sa presyo sa kada litro sa diesel. 40 sentimos naman ang ginalauman nga rollback sa presyo sa kada litro sang gasolina. Sa number 8, kadamuon sa mga enrollee sa mga pampubliko nga eskwelahan ang ginapaabot nga magnubo. Ginsugda na kaina ang enrollment para sa pagbalik sang face-to-face classes sa mga pampubliko nga eskwelahan. Gani dungan sini ang masako man nga pagpanghanda sa mga buluthuan para sa natalana nga opening of classes sa Agosto 22. Sino kay Sulaima de la Cruz, ang school principal sa Corazon Locsin, Montelibano Elementary School sa Barangay Villamonte, ginapaabot niya nga may magamay nga buhin sa kadamuon sang enrollees karon nga school year. Ilabi na nga balik naman sa face-to-face classes ang mga pribado nga eskwelahan. Gindugang ni De La Cruz, ini kasubong sang o kun hindi kasubong sa nagsugod ang COVID-19 pandemic, mangin mahapos na lang ang transition sa pagbalik sang klase bangod na kasugod naman sila sa pagpatuman sang limited face-to-face classes sa nagligad nga school year. Sa amon nga nakita, do siguro jutay sang percentage ang gusto magbalik na sa private schools. Tapos pero may ara man nga nagasulod sa amon nga halin man sa private schools, may ara man iban nga halin sa public schools nga diri na bala nag-reside. Pero ang amon nga transfer is out nga from public to public. Ang reason sinaya is change of residence. So nagsailon to sila sa mga relocation site. So masailogin sila sa lapit sa ila. Sa number 7, sa Negros Oriental, isa ka ginapatihan, hubog nga lalaki na lumos sa suba.
Patay ang 31 anyos nga si Hilarion Relien matapos ini malumos kahapon sa suba sa barangay Poblasyon sa Gihulngan City sa Negros Oriental. Sa investigasyon sa PNP, nalumos samtang nagapaligo sa suba ang biktima. Nakainom inisulod sa pulis ang nagapaligo gani posible amo ang rason kun nga nalumos ang biktima. Dead on arrival na si Relien sang gidala na sa ospital. Sa number 6, 1.9 million pesos nga balor sang illegal nga droga nakuha sa Dumaguete City, Kaina. Arestado kaina ang duha ka high value individual matapos makuha ang 1.9 million pesos nga balor sang illegal nga droga sa barangay Bagakay, siyudad sa Dumaguete, Kaina sang kaagahon. Ang mga naaresto amo Sunday Jovi Calibo, 24 anyos, kag John Banaldia, 21 anyos. 16 ka plastika sang suspected shabu ang nakuha sa ila. 1,908,000 pesos ang estimated value sinitanan. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Sa number 5, sa Silay City, masobra sa 7 ka milyon ka pesos nga balor sang shabu. Na-recover sa sulod sa pakete sang gatas. Ang mga items sunod sa PNP posible para na sa Mascara Festival. Ginkasuhan ang mag-live-in partner nga naaresto sa Biyernes ang gabi matapos makuhaan sang 7,140,000 pesos nga balor sang illegal nga droga sa barangay Ginhalaran sa syudad sang Silay. Pareho nga high-value individual ang duha ka mga gindakop nga sanday, Razel Gamazon kag Lenny Nava. Sunod sa kay Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., pamuno sang Regional Drug Enforcement Unit, lunsay mga courier ang suspect kag sila ang sugo lang sang ila contact sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Gikan man sa Manila ang item sa sunod sa kay Benitez kag nag-agi sa Bread Port natago ang mga shabu sa pakete sang gatas apang natukiban sang otoridad. Posible sunod sa pulis nga para na kuntani sa Mascara Festival celebration ang item sa Oktubre. Para yun man ang monitoring karon sa PNP ilabi na nga nagahilapit na ang selebrasyon. Sa number 4, malapit na sa 7,000 mark ang dengue cases sa Western Visayas. May 5 naman ka mga bago nga dengue deaths ang na-record. Sa datos ng Department of Health, sa July 10 to 16 nga semana, may 674 ka new dengue cases ang na-report sa Western Visayas. Ang Negros Occidental, may 230 new cases nga na-report sa among nga tion. 910% ini nga mas mataas kung ipaanggid sa kasubong nga tion sang 2021. Humalin sang Enero, 2,445 ang total cases ang probinsya kag 11 ang napatay bangod sang dengue. Sa Region 6 sunod sa DOH, ang Negros Occidental ang may pinakamataas nga na-record nga new dengue cases. Nagasunod naman ang Iloilo Province nga may 161 new cases kag ikatlo ang Antique nga may 118 new cases. Ang 5 ka new deaths sa amo nga semana nagagikan sa Antique, 2 kag tig-isa naman gikan sa Iloilo Province, Bacolod City kag Negros Occidental. Samtang ang Bacolod naman may 41 ka new cases kag 6 ang total deaths. Padayon ang kampanya kontra dengue nga nagalakip sang rekurida sa mga komunidad. Sa number 3, 5 ka mga ginreklamo sa illegal recruitment ang ginapasabit sa ilang counter affidavit sa reklamo ang ipasaka batok sa ila sa City Prosecutor's Office. Samtang magpabili naman sila sa custody sa National Bureau of Investigation. May report si Barbara Mijares. Sabado sang gin-file sa Bacolod Prosecutor's Office ang reklamo nga pagsupak sa Republic Act 8042 o kunang The Migrant Workers and Overseas Filipinos Act as amended by Republic Act 10022 kag pagsupak sa Republic Act 10175 o kunang Cybercrime Prevention Act batok kanday Sandy Hinete Ahena, Maricar Mercader Bangkale, Arlene Espinosa Alunday, Richard Sumikad Hiponia kag Maria Teresa Maningo Aragon. Pero ilang agin pagkamaayo nga mag-avail sang preliminary investigation. Angot diri sila ang ginhatagan sang prosecutor's office sang napulo ka adlaw nga mag-file sang ilang counter affidavit kag countervailing statement. Ang 5 ang gidakop sa isa ka entrapment operation sang National Bureau of Investigation Biyernes sang hapon matapos nga ginreklamo sang illegal recruitment. Suno kay NBI Bacolod Chief Renwa Baldovino, ginasiling man nga
isa sila ka consultancy firm. Ugaling, base sa ilang social media post, nagatanyag sila sang job opportunities sa pungsod Japan kag Australia. Kag kasubo nga sila ang nagapang recruit. They did not opt for a preliminary investigation. I-resolve na kaagad ng piskalya yan, it's a charge na sila. Oo, it's a charge na. Para makapagpiyansa sila. Kaya ginagawa yun para makapagpiyansa sila kaagad kung talaga pwedeng magpiyansa sila. And I do not think so kasi maximum penalty ito eh. Nung ang syndicated estafa, maximum penalty. Life sentence kasi yung maximum penalty nito. Oo, so ang iniisip ko, bakit hindi sila mabigyan ng bail? Hindi naluyag pa sang isa sa 4 ka mga tagreklamo nga ihambal pa ang iyang ngalan pero nagbayad siya sang 50,000 pesos nga placement fee kag 1,000 ka pesos pagid para sa mga documents sa handom nga magkatrabaho sa Japan. Matapos nga nagduda bangod sang namutikan nga delay, iya ginusisa sa Philippine Overseas Employment Agency, ang KASA kag ang SMV Management Consultancy. Kag siya ang ginabisuhan sang ahensya nga mag-back out. Pero una ko ganyan na plan for Australia, 160 na sa ang placement fee. Galing nag-offer sila for Japan nga 50k lang ko no, balido promo. Tama ko, sir, basi pwede nga ma-Japan na lang ko, hindi ko kasarang sa 160,000. Dili ka basta, sige, istoryaw na muna. After 3 days, sabay natin mabayad ka na. Bako, sir, okay na ko to para sa sa Japan. Bala, oo. Bala 3 days lang na pag hindi ka nakabayad sa 3 days, makancel ng imong application. Tama to, ma'am, nangita ko pag nga para makakwarta ko. Ngayon na maligya ako karabaw, nang utang kami kwarta, para lang, kaya ba nila after 3 months, so makalakat kami dayon. Tiyamba ko, after 3 months, mabalik ko mana guro dayon, kag makalakat na ko, kag nag-offer sila dahil nga 100,000 yung sweldo mo. Suno kay Baldovino, magluwa sa 4 ka mga complainants may isa pagid nga magadugang. Gintinghuan sang Digicast Negros nga kuhaan sang bahin ang 5 ka mga ginreklamo. Ugaling sila ang nagpamalibad na sa paghatag sang ilang pahayag. Sa number 2, apat ka mga engineer kag isa ka staff sang Office of the Provincial Agriculturist ang ginpapanuugan sang show cause order may angot sa ginalegar ilang pag-misuse sang salakyan sang gobyerno probinsyal. 21 sang ginpangayuan sang paathag ang 5 ka empleyado gikan sa OPA kag ginhatagan sang 5 ka adlaw para makasabmit sang ilang nga sabat. Suno kay Provincial Legal Officer Alberto Neles Jr., Hulyo 15 sang gindulong pagi sa Capital Cab ang 5 ka mga taga-OPA nga ginapamunuan sang isa ka division head sa Victoria City Hall para sa isa ka meeting. Ugaling, naglapaw na sa oras nga yara sa ilang nga travel order wala pa sa gihapon sila tigay na kabalik sang ginpangita nato kiban nga yadto sila sa isa ka kalan-an. Ginaalagar nga ang 5 ang naabtan naga-inom. Ginabisuhan na lamang ang driver nga nagahulat sa 5 nga magbiya. Sa show cause order, nakasaad man nga gintawgan pagid sang isa sa 5 ang in charge sang Capital Cab kag ginbuy-an sang malain nga tinaga. Nag-file ini sang incident report. Ginahulat pa sa karon ang sabat nila sa show cause order nga ginpapanao. Tawag ang driver, I think 5 o'clock na. Tapos wala pa sila gyapong kitaon. Tapos pag alas 8 na sila, daan na sila sa City Hall. In-verify gali na nila ang location. Bala sa OPA, mismo, ang ina nga staff members, ara na sa I think doon sa Ilimna na at 8:30. So, wagit nakabalik sa Bacolod. These are senior members of the OPA. Mga may-ara, isa ka division head. Tapos may-ara, 3 ka engineers. Tapos isa ka staff. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pila ka mga konsumidor ang gingkakibot sa hinali nga pagsaka sa ilang bill sa kuryente. Ini matapos ang gipatuman ang 2 ka piso nga saka sa kada kilowatt-hour sa bill sa kuryente. May report si Nico Delfin. 1,300 pesos sadto ang bulanan nga balayran sa kuryente ni Herlin Malone sang Purok Malinong sa Barangay Takuling. Pero naglibog ang iya ulo kundiin kuhaon ng inugbayad sa kuryente matapos mabaton ang masobra 1,800 pesos nga bill halin sa Central Negros Electric Cooperative.
500 pesos ang ginsaka sa iya balayran. Mugani nakibot ko kay nga nagsaka ni nga isang unang may ref na kami tapos may sound 700 plus lang ang amon balayran ti subong nakibot kami kay naglabot man 18 plus lagi hatan Masarangan aihan nga mo ng balayran subong. digid di gani kami kabayad subong kasi mautdan pa kami. Security guard ang trabaho sang live-in partner ni Herlin, kag may duwa na sila ka mga magagmay nga kabataan. Ang iloy nga kaingod balay ni Erlin nga si Luzminda Sobremisana, nalipay naman nga may buhin nga kapin isa kagatos ka pesos sa iya nga bulanan nga balayran. Ini makaligad nga ginbuhinan man nila ang paggamit sang aircon kag iban pa nga electrical appliances sa balay. Buhay ko ganda tanan mo magwasing ko patay na tanan niya. Wala kag aircon, wala kag washing machine. Kusang una gagamit ka washing machine. Nagwa nga may pagsaka sang masobra 2 ka pesos sa per kilowatt hour sa 14.18 pesos nga residential rate sang Seneco nga ginpatuman karon nga Hulyo. Sa advisory sang Seneco, ang dugang nga balayran ang tuga sang saka sa generation kag transmission charges sa tunga man sang pagsaka sang bilis sang produkto petrolyo. Nagapabilin sa piso kag 18 sentimos ang distribution charges nga ginasukot sang Seneco sa mga konsumidor. Ginalauman naman sang Power Watch Group nga kuntani mapatuma na sang Seneco ang pag-refund sang 238 million pesos agud mabuhinan man ang palasanon nga balayran sa mga konsumidor. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, isa sa mga kilala nga pagkaon sa Silay City amo ang empanada. Pero nakahibalo-bala kamo nga may isa ka 23 anyos nga food tech nga naghimo sang creamy chicken empanada nga karon amat-amat na nga naging popular. Yaring report ni Romeo Subaldo. Mahumok nga golden brown nga crust, kag creamy ang fillings. Inang sikreto sa empanada ni Via Torres sang 17th Food House sa Silay City. Sa may Zamora Street sa Barangay 3 sa Silay City, nahamtang ang ilang baligyaan. Ang dalan mismo nga nagakonect sa atubang sang City Hall. Ang guwa sang balay sang lola ni Via, ilaginhimo nga gamay nga cafe. December 2021, nagsugod si Via sa pagbaton sang orders hasta nga may adlaw-adlaw na nga nagapangita sang iya nga creamy chicken empanada. Nag-produce ko sa Amoni Cafe para maka-produce ko bala ang ng everyday na. Kay isang una, by schedule ko lang ang pag-produce. Kung may order lang? O, yung ginatingog ko ang pag-order nila. Isang na nagdugay na nga ng damo, nagapangita everyday. Kabay ko, sige, dugangan ko coffee and mga finger foods. Nagtapos siya sa kurso nga food tech. Sa eskwelahan niya natun-an ang ining recipe. Halin sa crust, pagkatapos sa fillings, siya tanan ang nagapreparar. Mas mahapos na lang kung subong ang pagputos ng empanada kamayara na sang hurmahan niya mabakal, hindi pareho sang una nga mano-mano pa. Gina-deep fry niya ini sa soya oil para healthy. Pagkatapos prito, hindi oily ang crust sang iya empanada. Ano tamo tsura niya kanyo? The fried chicken. Yung butter ka fried chicken. Namin kayo, very nice. Ito namin. Namin, anak ko kayo na-maintain niya ang pagka-creamy niya. Kasi deep fry mo siya. Doon natago, iba sa salud. Sunod sa kay Via, antes napatay ang inakamagulangan sa nagligad nga tuig, nag-ayo ini sa iya nga suguran ang pagnegosyo sa empanada kay pinasahi ang iya nga timplada. Siya gid nag-push nga ipatayunon ko ang empanada. Tungod nga sa sang silay nga well known ang silay sa empanada. Tapos ang ginabalik-balik sang customer nga nakilala na nga ga-produce ko empanada. Subong, may mga nagabakal na sa iya kag ginadala sa Manila bilang pasalubong. Ang iyang empanada ang display man sa tourism office ng Silay sa Robinson's Place, Bacolod. Halin sa creamy chicken, mayara naman siya sang ham and cheese kag Korean sausage and egg empanada. Hindi magdubo sa 150 ka empanada ang gina-order sa iya sa kada adlaw. A day, pinakanubo na gina-sir 150. Tapos kung 150 pesos. 300. 300, isa ka na nasa dayon.
May ara, man di sir ga-order mga food pack para sa pumahaw bala sa Boreal. Okay, tingog-tingog man damo ay. Damo ay. Sa tuanay, si Via nagatrabaho sa isa ka hotel, pero subunga ginapadalagan niya ng iya kaugalingon nga negosyo, nalipay siya wala na siya sang boss, kag ang iya na lang ginaproblema sa kada adlaw, ang maglaga sa kada buon sang iya nga orders. Ara sa ilang Facebook page nga The 17th Food House ang ilang contact details. Ang namin siya empanada Barb kay sa unang kagat, creamy chicken kaagad. Do advertisement. But of course, Ruben, kay nakatila ko, ma-agree gid ko yan. Nga, Diba, di ba tinapay tanan makaon mo? Pagkagat mo una pala may manok ng unod. kaya sila, I mean, no, kilala gid man Actually, siya. kanamo sinamit kapag kaon na sila. Hindi, sa Negros. Sa Negros actually. Kagabi itong mga balita sa Negros subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Ito dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.